live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every
9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO. Paguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyan na mga pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago, mainit-init pa nga mga baldita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes Petsa 21, sa bulan sa Oktubre 2021. Kagkaroon, liton kita sa aton si mga headlines. By the way, we have 65 days to go before Christmas. Sa aton siniya nga Bombo Radio ka Star FM na Christmas Countdown. Sa aton nagapauna nga mga balita, mga kabombo, sa bahin sa aton si mga headlines, mga manugbaligya sang bulak sa Bacolod, nagalaom nga magadamo ang customers sa masunod nga semana antes ang pagsirado sa mga sementeryo sa Oktubre 29. Sangguniang panglungsod sa Bacolod naghinyo sa city government nga magbakal sang remdesivir nga bulong sa COVID. Vaccination kon weekend ginaplano e patuman sa provincial government sa Negros Occidental. Sagay Feeder Port kag Fish Landing Project iton over sa Sagay City Government kahapon. Police Regional Office 6 magarespeto sa desisyon sa DOJ angos sa kaso sa mga police nga naangos sa drug war killings. Dalan sa Libertad Extension Barangay 40 nga napabayan sa Malawig nga binulan, nabuhusan na sang semento matapos naging talakay sang Bombo Radio. Amo ito mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa ato nagapanguna nga balita, ginalauman sa mga manugbaligya sang bulak sa syudad sa Bacolod nga magadamo na ang customers sa masunod nga semana bangod nga nagilapit na ang tigkalalag. Iniapisar pa nga serado ang mga sementeryo humalin sa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 2, santo naman sa mando sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Sa interview sang Bombo Radio kay Rosalinda Pactauin, ang nagabantay sang flower shop sa likod sang Bay Center, hindi patuman kadamo ang nagabakal sa karon apang ginalauman nga mangin mabakal ang bulak sa weekend. Tinalikdan nga semana sunod sa kay Pactauin, madamo ang order nga bulak para sa patay kung sa diin set ang ginapahimo apang nagpuas na ini sa karon. Isa ka set nga ginabutaw sa idalom kag ibabaw sang lungon ang nagabili sang 6,000 pesos. Ang kalabanan nga ginabakal para sa patay sunod sa flower vendor amo ang Malaysian moms kung sa diin ang 3 ka stems ini sa anuman nga color ang nagabili sang 100 pesos. Ang isa naman kadusena nagabili sang 400 pesos. Ang anthurium naman ang nagabili sang 450 pesos kada dosena kung small kag 500 pesos naman kada dozen kung large. May nagahalad man sang rose sa ilang minatay kung sa din ang set sini ang nagabili sang 800 pesos kag 400 pesos sa isa ka dosena. May mga tinion man nga ginasimpon ini sa iban nga bulak. Mabakal naman ang bulak nga nabutang na sa basket bangod ang gamay nga basket ang nagabili lamang sang 150 pesos kaga maigo gid sa budget sang mga bumalakal. Kaya naglilimutan sa ilang mga budget.
Oo, oo, kag damo ang ilang nga ginabutangan, di makadamo sila kay taga medyo bulabahato lang. Color yellow ni Malaysian, ma'am. Ang stick niya 3 for 100. Okay. Oo, kung magdasan na ta kay 12 kabilo 400 isa ka dasan. Ang kamay sa pagpag ni Rosalinda Pagtawin, nagabantay sa flower shop sa likod ng Bay Center. Ang supply naman sa bulak ka nagabot sa Bacolod na nagikan sa Baguio City kag Cebu. Sang tinilikdan nga naglabay ang Bagyong Lani, apektado man ang supply sang bulak kung sa din laya ng iban sang nagadungka sa Bacolod. Nagapaayo man o kung paayo man ang supplier, agod nga hindi mamerdihan ang nagakompra kung sa diin ini sila ang nagaayo. Naghingyo ang sanggol ng panglungsod sa City Government sa Bacolod nga magbakal sa bulong para sa COVID-19. Suno kay Bacolod City Councilor Renisito Robero, unanimous ang approval sa City Council sa resolusyon nga yaginduso nga nagahingyo sa City Government nga magbakal sa remdesivir. Nahibulangan nga ang remdesivir kag tocilizumab ang kalabanan nga bulong nga ginagamit sa mga doktor agud nga itreat ang mga pasyente nga may malala nga sintomas sang COVID. Suno kay Robero, mahal ang remdesivir kag maiwat ang supply. Ganing hindi masarangan sa mga pigado nga mga pasyente kung may kasarang man nga magbakal, mabudlay man ang pagpangita sang mabaklan. Sa direktan nga tuig kapin sa 9,000 pesos to 10,000 pesos ang vial sang remdesivir kag nagsaka sa 35,000 pesos kag subong nagabili na ini sang 90,000 pesos to 100,000 pesos. Bukod sa ni nagapanawagan ang mga konsehal sa City Government nga magpangita sang supplier nga babaklan sang remdesivir bangod kon kaisa nagaamot-amot pa ang mga organisasyon agud nga makabakal sa antiviral drug para sa ilang mga kakilala. Suno kay Novero, mahimo nga mayara sa available nga budget nga sarang magamit sa sudad sa procurement sa bulong. Gani mas maayo gid kon makabakal sini. Ginatugyan naman sa mga konsehal sa City Health Office kag sa Office of the City Mayor ang policy kag pagmanage sang sarang maka-avail sang bulong bugod ang bakuna ang ginhatag man nga libre sa mga pumuluyo. Mga mahal ni nga mga bulong, so hindi ni kaya sa aton mga common citizens, mga low-income patients. Hindi lang kay mahal, budlay pa pangitaon, very scarce. So kung kaisa, bisa may kwarta ang pasyente, kung wala ang bulong, wala man sa dapat. Pero may iban na may bulong pero wala kwarta, hindi man kasarang. So what is the solution? We therefore have to make some preemptive purchases. Maybe we can make certain arrangements sa mga hospital sa Bacolod. Ang kabay sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Renisito Novero. Samtang magpaimbestigar pa ang management sang Ayala Capital Central kung sino ang naghatag sang mando sa mga security guard nga sila na lamang ang makontrol sang crowd sang mga aplikante sa voter registration sa Lunes sang kagahon kung sariin may napilasan kag nadulaan sang cellphone bangod sa stampede. Sa interview sang Bombo Radio kay Wilfredo Jolingo, ang pinuno sa Task Force Disiplina, nagpasugo ini sa tinawagod nga mamangkot sa management sang Ayala kung sino ang nagmando sa mga security guard nga sila na lamang ang mabantay sa mga tao kag hindi na magpasilabot pa ang mga kapulisan pangimpayag sa management nga wala sila sang kaangay nga order. Bago sini magausisa pa ang management sa mall sa mga gwardya angon sa natabo. Manumduman nga nagapahigad na lamang ang mga polis kag miyembro sa Task Force Disiplina matapos gimpayag sa mga gwardya nga sila na ang bahala sa pagpapila sa mga aplikante. Imbestigaran pa kuno sa Ayala man ay mga security guard. Okay, why sila ya kabalo, wala sila ka order kuno. Inkantuan lang to ang manager sa Ayala, gipabangkot kung sino ang nag-order sila. Why sila ya order sila nga tagsubong sila. Nga intrahan ng obra sa pulis kundi why yung mangkuton nila ang security guard kung sino nag-order man. Mula na nila sabat kay why sila kay lantanan to sa natabo. Ang kabay sa pagpahag ni Wilfredo Jolingo, pinuno sa Task Force Disiplina. Ginaplano sa provincial government sa Negros Occidental ang pagpatuman sa COVID vaccination kon weekend agud nga labi pa nga magadamo ang patublokan sa bakuna.
Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rufando Diaz nga nagdagat na sa kapit sa 337,318 ang total nga vaccinated individuals sa Negros Occidental. Ini ang katumbas ang 21% sang target eligible population sa probinsya nga 1.8 ka milyon. Ang best performers nga mga LGU kag percentage ang pagahambalan. Ang gilakipan sa Lacarnota City nga may 42%, Silay City may 37%, Victoria City nga may 36%, kag Talisay City nga may 34%. Ang top notcher naman na may pinakamadamo nga nabakunahan amo ang Silay City nga may 34,038 ka vaccinated individuals. Sunod kay Diaz, naghatag ini sa instruction kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga ilabi sa mga LGUs nga padayon ng vaccination kon weekend. Sunod kay Diaz, wala sang trabaho ang kalabanan nga populasyon kon weekend gani may ligwa sila nga makapabakuna. Sa sining nga paagi sunod sa Provincial Administrator, mas mapasangkad pagid ang vaccination program sang Negros Occidental. Nagpanawagan may ini sa mapumuloy nga hindi magkahadlok sa bakuna ilabi na subong nga bastante na ang supply. Ang top notcher nato ni Silay City with 34,698 total vaccinated individuals. Because this coming Saturday and Sunday, I was instructing Dr. Ernel Tumimbang to lobby with our LGUs to continue vaccination on Saturdays and Sundays because during the weekend, dira mas damo tao kay during the week ngayon dramo. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Samtang na-turn over na sa Sagay City Government ang Sagay Feeder Port kag Fish Landing Project nga ginpatindog paagi naman sa pagbinuligay sa Department of Agriculture, National Government kag sa Provincial Government sa Negros Occidental. Ang inaugurasyon sa project nga nahamtang sa Barangay Old Sagay, Sagay City ang ginpatigayon kahapon sa pagpamuno naman mismo ni Governor Bong Lacson kag sa bahin sang DE Region 6 Director Ramilin Recoter. Ang Sagay Feeder Port ang ginpatindog paagi naman sa Philippine Rural Development Project o kon PRDP sa tinunuyo nga mapataas ang market value sang agricultural and fishery products. Ang proyekto ang nagabalor sang 153.5 million pesos kung sa din 80% ang ginpuduhan sa World Bank kag tag 10% ang counterpart sa national government kag provincial government sa Negros Occidental. Santo naman sa description sa project, masobra 12,000 ka mga farmers kag fisher folks kag 2,787 households ang ilalauman nga makabenepisyo sa nasabit nga project. Sunod sa kay Lacson, may madamong economic benefits ang nasabit nga project kag makapataas man sa market value sang agricultural and fishery products na nagalabay sa feeder port kag makapahapos sang transportation sa bahin sang agricultural goods kag iban pa nga mga commodities nagikan sa Sagay City padulong sa iban nga mga isda o kung sa bahin sa mga isla. Ginapasalamatan man ini ang PRDP sa padayon nga suporta sa probinsya sa Negros Occidental. Aminado ang Regional Director sa Department of Agriculture Region 6 nga madamo ang benepisyo sa Sagay Feeder Port kag Fish Landing Project nga namtang sa Barangay Old Sagay, Sagay City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Director Remilin Ricoter tag 15 milyones pesos ang counterpart sa national government kay sa provincial government sa pundo agud matigayon ang nasambit nga proyekto. Inigin suguran sa dalom sa administrasyon ni the late Governor Freddy Marañon kag Ibrahim sang Lacson administration suno kay Ricoter. Responsibilidad na sang Sagay City Government ang pag-manage sang feeder port kag ang maintenance sini kasunod sang turnover ceremony. Aminado naman si Sagay City Mayor Terdy Marañon nga may ripple effect ang feeder port sa bilog Negros Occidental bangod ginanantaw nga padugangan ang ruta sang Roro. Sa karon may biyahe ang Roro sa Tamboylan, Cebu, Sagay kag Sagay Estancia, Iloilo. Sa pagbukas ang feeder port sunod sa Bata nga Marañon may nagarigosyon naman nga magbukas sang Sagay Batangas route sang Roro. Ini ang dako naman gibenta sa biyahe sang goods bagod mabuhinan ang inuras sang biyahe sang sa maglabay pa sa Panay kag Katiklan padulong sa Luzon. Ginaplano man nga dugangan ang sang pila ka metros ang port agod magligwa ang mobilization sang cargos. May ripple effect ini not only for Sagay City but the whole of Negros Occidental. Kay they see nga basi madugangan ang rota sang roll on roll off sang Sagay kay for the meantime
may ara nga duha karoro nga ang ruta is Tabuelan, Cebu to Sagay and then Estancia, Iloilo. Hambal ni Mayor nga may nag-negotiate man nga Batangas nga route. Gabay sa pagbahayag ni Day Region 6 Director Remilin Ricoter. Samtang hindi magnubo sa 200 ka mga pribado nga salakyan kag motorsiklo ang makater kada adlaw sang Private Motor Vehicle Inspection Center nanamtang sa reclamation area diri sa syudad sa Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio kay John Christian Pistano, ang General Manager sa nasabit nga PMVIC, maayugid ang pag-resume sa operasyon sang inspection Center sang Lunes. Naga-implementar subong ang PMVIC sang bagong batching system usa din mayara sa advance appointment ang mga motorista gani wala nagadinaguso ang mga salakyan. Sunod sa Kapistano, 14 ka salakyan kag 20 ka motorsiklo ang gina-cater kada oras gani nagakanto lamang ang may appointment sa oras nga gintalana para sa ila. Ang waki naman nga ginaakomodar humalin las 7 tubtob las 8 sa haga bangod ang nagikan sa out of town ang kagahon pa nga naga-kinadto. So Lunes, 176 ka masalakyan ka motorsiklo ang na-cater sa PMVIC apang halin sa Martes tubtob subong hindi na magnubo sa 200 sa ila gina-cater. Ang PMVIC ang nag-operar humalin las 7 sa aga tubtob las 6 sa gabi. Actually, ang mga early birds nga siling alas 4 balaga abot, kinalista na sila namon. We leave ang 7 to 8 a.m. nga slot open para sa mga gawok-in temprano pa. Para ma-serve gid sila. Kasi mayara kita sa mga out-of-towners, mayara kita sa mga tigulang na bala, nga temprano po gamata. Yes. Those slots, ang 7 to 8 a.m. nga slot, yun reserve namon for them. Ang kamay sa pagpag ni John Christian Pistano, General Manager sa PMVIC sa reclamation area. Ginatag sang General Manager sang Private Motor Vehicle Inspection Center ginahamtang sa reclamation area sa Bacolod wala sang bayad ang ang retest sang emission kun wala nakapasar sa unang test. Sa interview sa Bombo Radio kay John Christian Pistano, ang 672 ka pesos ang sukod sa emission test sang light vehicles kag 560 naman sa motorsiklo kag 336 sa mga PUJs. Wala naman nagka-cater ang PMVIC sang dalagko nga truck samtang may option naman ang mga may tricycle bangod nga hindi pa mandatory sa ilang paglabay sa PMVIC. Sa Pistano, iga-cater sa gyapon ang mga tricycle kung magapatsekar sila sa inspection center. Aminado si Pistano nga misinform ang iban nga mga motorista bangod nagadumdum ang mga ini nga mahal ang bayad sa PMVIC sang sanauna nga emission testing centers. Sunod sa General Manager nga mapos lang makapasar sa test sang PMVIC bangod kinaandan man ang ginanantaw diri ka nga isang kompleto nga suga, side mirror kay iban pa nga mga basic things agud masiguro ang road safety. Kung hindi makapasar sa unang test suno Kapistano, dapat nga ipakayo lang ini sa tag-iya kag libre na ang retest. Sunod diri ang appointment ang ginabuka kag ginabook online bagod may personal guide ang PMVIC nga nag-attender sang tanan nga online ang appointment. Apo sa isa pa sa road, still emission testing yapon. Normal na ginapay-pay sa mga LTO bla sa inyo sa dalan na dapat kumpleto. Suga, wise ang windshield wiper nyo ara, mga side mirror nyo ara, ang seatbelt nyo functioning. Those are the basic things yung ginapangita. Amo man ang basic yung ginapangita diri namin. So, wala nang kilandan nila pa sa home. Tapos, kung in case din, why sila kapasal sa ila emission, ipakayo nila. Tapos, i-retest, libre ang retest. Si John Christian Pistano, ang General Manager sang PMVIC. Samtang sa iba pa natong nagapangunang nga balita lokal, respetohon sang Police Regional Office 6 ang desisyon sa mga kaso ang gipasaka batok sa mga pulis sa ginaligar irregular nga police operations nga kabahin sang anti-drug campaign sang Duterte administration. Kahapon gipagwa sa Department of Justice ang findings sa 52 ka mga tawo nga ginpasaka batok sa mga pulis. Diri na ukon sa bahin sa mga kaso ang ginpasaka naman batok sa mga pulis. Diri na tukiban sa mga DOJ panel nga negatibo sa paraffin test ang mga subjects sang drug bypass operation ang ginpayag sa mga pulis nga nagbato. Ang iba naman nga paraffin test ang
naging padagan sa armasutang kag hindi sa kamot sang napatay nga drug suspect. May iba naman ang kaso nga wala sa report nagikan sa soko o kon autopsy. May iban pa nga mga pulis nga nagamit sa excessive force kung sa din madamo ang igo nga naagom sa drug suspect ang in-charge nga nagbato. Sunod sa PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, nagarespeto ang PNP sa proseso sa investigasyon ang ginapadagan sa DOJ kag sa PNP. Sunod diri ang desisyon sa magkaso ang nakabase naman sa mga dokumento ka ebidensya nga ginpasa. Wala naman sa pulis nga nasakupan sa PRO6 nga narakip sa mga ginкасуhan. Kung matapos na ang investigasyon sunod sa kay Solis, diri na makitaan ang kamaturan kang madula ang duda sa mga pumuluyo. Nagpanugyan naman ini sa mga polis nga sundon gid ang police operational procedures bangod ini ang prescribed rules and regulations. Maayo ini siya para makita kita kung ano gid ang kamatuoran and if there are doubts sa aton nga mga pumuluyo, so para makita nila and ma-prove it kami sa PNP what will be the result of the investigation with the respect given naton and we always follow the rule of law. So amo gid siyang pinaka-importante. Of course, aton sa mga kapulisan dapat in all police operations meron kita nga police operational procedure. Ang kamay naman sa pagpag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Uman ang pagpasalamat sa mga pumuluyo nga nabuhusan na sa semento apila ka spans ang dalan nga napabayan nga nakaldaka lang sa Libertad Extension Barangay 40 siyudad sang Bacolod. Kapon nakitaan sa Bombo team nga nabuhusan na sa semento ang dalan nga pila na kabulan nga napabayan kag nagatugas sang bagutok nga dalagan sang trapiko bangod hindi balabayan ang isa ka lane sang dalan. Ini matapos sa gintalakay ni sa Bombo Radio Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Purong Barangay Elmer Villanueva tuman ang kalipay sini nga nakalabot sa natungdan ngayon sa gobyerno ang concern sa mga pumuluyo kag natagan sang DPWH sa nagakaigo nga tikang suro diri delikadong dalan kun mag-ulan bagod nagahampang diri ang mga kabataan kun mag-ulan pero wisyo man ini sa mga pumuluyo bagod magutok ang masalakyan kag nagalutak kun mag-ulan bagod daw kaangay nga swimming pool ang tubig diri. Salamat ang kutubang bulat dyan nga nakalambot sila ng reklamo mas may kani nga subong na aksyonan na sa DPWH kay bangod nakitaan Manila sa isa kadlaw dira nga naupod ako nga daw kadelikado bilya sang lugar kay kung magpulsudong ulan gani mo swimming pool sa mga kabataan okay ta kabalo sang bilang nga mga taga nga dira so subong nakita naton nila nga ginpila na nga ginubra dako gid ang pasalamat ng mga pumuyo ang ilang ginhimo. Si Punong Barangay Elmer Villanueva sa Barangay 40 Bacolod City. Sa atong kinapusan nga balita, tumanggid ang kalipay sa isa ka visually impaired nga residente sa Barangay Tangob diri siyudad sa Bacolod nga nabayluhan ang radyo nga ginhatag sa iya sa isa ka estasyon kay nakabaton pagid sang temprano nga pamaskwa nagikan sa Bombo Radio Philippines. Sa bulig sa iya sini nga may mata bangod hindi ini makakita nagpabulig si Nanay Josephine Villaron nga nagpadulong sa Bombo Radio bit-bit ang radyo nga ginhatag sang RMN. Sunod diri hindi siya makapamati sang balita kag drama sa iban nga estasyon bangod nakapon ang radyo sang RMN. Bangod sini gin-adjust niya ang lilisuan kag hustuhan man nga may proyekto ang Bombo Radio nga baylo radyo. Sunod diri dako gid nga bulig ang bago nga radyo bangod mayara pa ini sang LED light kag flashlight nga mapustan gid sa tion sang brownout. Nadugangan pa gid ang kalipay sini bangod sa 1,000 pesos na cash ang ginhatag sang Bombo Radio bilang temprano nga pamaskwa. Sunod sa kay Villaron, makabakal na ini sang bulong kay iban pang kinanglanon susulod sang balay bangod sa 1,000 ka pesos nga nabaton. Kaya hindi man ko nakapamati sa iban nga istasyon, kaya isa lang sa ka-istasyon mo. Kutangan ko siya, para nga makabati ko sa iban nga istasyon. Kutangan ko sa lisuan. Bakal ko ni sang amon pagkaon sa sulod sang panimalay, mga bulong namon o kung ano pa nga kinahanglanon, makabulig ni sang dako sa amon. Salamat sa Bombo Radio. Salamat sa Bombo Radio nga ginhatagan niya ko sang bag-o nga radyo nga may flashlight kag 1,000. Amo ito ang kabahin sa pagbato ni Josephine Villaron sang Barangay Tangob, nagpabaylo sang radyo diri sa Bombo. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Kamoy ato mga kaundan. Sa ato nagapaunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views.
afternoon edition. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan aton sa mga headlines. Mga manugbaligya sang bulak sa Bacolod nagalaom na magadamo ang customer sa masunod nga semana antes ang pagsirado sang mga sementeryo sa Oktubre 29. Sangguni ang panglungsod sa Bacolod naghingyo sa city government nga magbakal sang remdesivir nga bulong sa COVID. Samtang vaccination kun weekend ginaplano nga ipatuman sang provincial government sa Negros Occidental. Sagay feeder port kag fish landing project inton over na sa Sagay City Government kahapon. Police Regional Office 6 magarespeto sa desisyon sa DOJ angon sa kaso sa mga pulis nga naangot sa drug war killing. Dalang sa Libertad Extension, Barangay 40 nga napabayan sa Malawi nga binunan, nabusa na sang semento matapos sa gintalakay sang Bombo radyo. Kagamoy ito mga kabombo ang aton sa ipagdulong sa inyo sa mga dalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong daw Webes petsa 21 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Kag sabay naman sa aton sini nga Bombo Radio kag Christmas o kon Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sang 65 ka adlaw nga nabilin antes pa man nga magtilipon kita sa maabot nga adlaw sang Paskwa. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gapon, ini ang inyo nga matag balita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ng ipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, misteryo nga nagapatunga. Ano ayan ang nagaputos nga kababalaghan? Sining issue sang family nga aton ginasundan. Sa Senado ini ang gintutukan kay may irregularidad nga natalupangdan. Imbis nga ang Panguluhan sa Senado ang magaugyon, agud nga mangin mapos ang investigasyon. Siya pa karon ang nagapugong investigasyon gusto nga pauntaton. Makatilinga gani ang reaksyon ni Digong nga pinangutos formally gusto sa lumon. Spokesperson nga si Harry Roque dayon man katubong siya nagapamatuod nga wala gid sang may natabo nga korupsyon. Bangod sini nag-away si Digong kag Gordon na ginabuyanay sa mga isyu sang korupsyon. Sa pagsinabtanay isyu sang formally jutayan na luwong. Maayo na lang kay ini ang ginpadayon. Makatilingala nga ang aton presidente kun pambalon. Siya ang akig sa mga tawo nga inbulbado sa korupsyon. Gani iya pirmi ginasiling nga ini ang pagalagson. Apang sa sini nga kaso, gusto niya Senado ang paipuson. Ano ayan ang misteryo nga nagapatunga? O kun basi mayari diri ginpangtunga-tunga. Kabay nga matapos na ang investigasyon, agod kamaturan sa isyu aton maangkon. Ang inyong panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Jonathan Asiho sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lawson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.